Madinag-on nga coastal cleanup drive nga ginpatigayon sa Ubong Cave nga ginpangunahan sang 4th SOU PNP Maritime Group. Isa ka madinalag-on nga coastal cleanup drive ang ginpatigayon sa Ubong Cave nga ginapangunahan sang 4th Special Operation Unit PNP Maritime Group sa Banwa sang Hinubaan sa tinalikdan nga adlaw Oktubre 17, 2023. Ang among nga programa ginpartisipahan sang nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Nangin bahin sa programa ang Hinubaan PNP, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Menro, Solid Waste Management Staff, katapos ang media, miyembro sang PNP Advisory Group, kagiban pagid nga mga individual. Suno kay 4th SOU PNP Maritime Advisory Group Chairman, former SB member Earl Magbanwa, ini nga programa nagahandom nga makasuporta sa programa sa Banwa sang turismo. Kon sa diin ginapatigayon ang coastal cleanup drive sa tagsa ka mga resorts sa area sang Hinubaan. Yes, kapartner Kenneth, mayong aga, mayong adlaw sa tala natin mga garantaw sa inyong programa. Today we are having a coastal cleanup drive na especially diri sa number 1 tourist spot natin sa Banwa sa Hinubaan ng atong Ubong Cave, the historical Ubong Cave. So this is being participated by the 4th Special Operations Unit sa atong PNP Maritime, subong man sa atong PNP Hinubaan, na ariman diri ang atong Coast Guard na participate, ang atong fire do ariman diri, no, ang atong Hinubaan, yes, and some other organizations, no, kag mga lead agencies ni Menro ariman diri. Ini atong ginahimo to promote and to awaken sa atong mga pumuluyo nga may ara kita obligation sa aton environment to protect. Most especially nga ining Ubong Cave is very historical because this is where Captain Jesus Villamor took refuge against the Japanese invaders and he established his first radio contact sa kay General Douglas MacArthur nga magbalik diri sa Pilipinas kag para maliberar kita. So hindi lang kita sa sugid, dapat may mahimo kita kag may ubrahon kita, no, to promote Ubong, ipabugal tang Ubong, may tourist spot yun sa Ubong. Hindi lang kay Sambal, kundi may muunta para sa Ubong. So this is one way, kapartner Kenneth, ang ginahimo natin sa Ubong. Inline sa advokasya sa atong pinalangga nga Mayor Dap Anthony Reliquias, nga magbuliganay ang tanan para sa pagsulat sa bag-o nga kasaysayan sa Banwa sa Hinubaan. So subong makita naton ang nagkalain-lain nga mga ahensya sa gobyerno, nagkalain-lain nga mga pumuluyo nagbuliganay, no, para magpakita sang isa ka mga bagay nga may changes o kung may mga change for the good of our environment. Sa ating mga viewers, we invite you to come and explore Hinubaan, the beauty of Hinubaan. Hindi lang kayang Ubong Cave, ha? Damo pa kita diri sa mga manami nga lugar diri sa Banwa sa Hinubaan. Madamo kita diri sa mga delicacies, madamo kita diri sa pwede ma-offer. So ang among goal subong, nag-start lang kita diri. This is not the end. This is just the start. Ang sunod naton sini ang mga nagkalain nga tourist spot sa Bulwangan, sa poblasyon, sa Dahog, aton ina pangkantuan, kag pangbisitahon, no, para mabuligan limpyo kag mabuligan pag-promote, no, sang ina nga mga tourist spot. So for now we are here in Ubong Cave and nami na aton dalan diri pagiman sa pagpaningwa sa aton nga mayor, kay Mayor Dap Anthony Reliquias, kay Congressman Stephen Caraps Paduano, kay Congressman Alvarez, ang dalan diri subong medyo na semento na gamay na lang gidang kulang, and that is part of the adventure na lang, no? So we invite you all na magbisita diri sa Hinubaan and explore and have adventure with us. Dugang pa nangin mandinalag-on man ang ginpatigayon nga regular meeting sang 4th Special Operations Unit PNP Maritime Advisory Group nga ginapangunahan sang chairman nga si former SB member Earl Magbanwa. Padayon kita sa gyapon mga partner sa pag-follow, like and share sa pila ka mga news and entertainment program sang 96.7 The Lovely News FM. Balita, kalingawan kag pagpalangga ini si ka-partner Kenneth Perez. 1 Hinubaan. 1 Hinubaan. 1 Hinubaan. 1 Hinubaan.